Ginhatagan pagtamod sang Iloilo Provincial Government pinaagi sa Iloilo Provincial Health Office ang importansya sa responsable nga pet ownership sa pagtapna sang rabies cases sa probinsya. Suno kay Dr. Rodney Rabies, ginatinghuan sang local government unit sa probinsya sang Iloilo ang pagtapna sa mga ma-record nga kaso sang rabies pinaagi sa mas ginpabaskog nga pagpatuman sang Responsible Pet Ownership Ordinance nga nagahatag sang penalidad sa sinuman nga wala nagasunod sa mga probisyon sini. Dugang sa natong dan ang pagtapna sa nagkalain-lain nga balatian ang nagakinahanglan sang kooperasyon sa mga pumuluyo sa diin. Nalakip diri ang pagpasigurado nga nabakunahan ang mga hinuptanan kag pagpasigurado nga wala ang mga ini nagalayaw o kon nagaliho-liho. As of today, the province had vaccinated 83.56%, which is equivalent to 271,358 heads out of 324,764 nato yung population sa probinsya. So our target is 70%, sa subong sa ang probinsya nakabakuna na kita 83%. Sa karon ginatinguan sang Iloilo Provincial Government nga matapna ang pagsaka sang kaso sang rabies sa probinsya sang Iloilo. Ini si K5 Alex Escalante para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. This news is brought to you by: do you feel tired all the time? Do you have frequent infections? Do you have always cold? It's a sign of low immune system. Boost your immune system with Clinica D3 Bio, antibacterial, natural antioxidant, immune system booster. Clinica D3 Bio has vitamin D3, lauric acid, and monolurine to fight against all viruses. Try Clinica Vitamin D3 with Coccus nocifera.